Pila ka rice retailers nagapang alang-alang pa ay patuman ng 45 pesos per kilo nga presyo sang imported nga bugas apang nagpasalig nga sa madasong nga semana posible nga magpanubo na sila. Si John Sala nakatutok. Apat kagantang sang bugas ang ginakonsumo adlaw-adlaw ni Manang Evelyn sa iya karinderya. Bangod mahina man ang kita kun kaisa, nagakinot ini para lang makabakal sang bugas nga nagapanguna sini nga kinahanglan. Gani dako nga bulig kuno para sa iya kun mapanubuan ang presyo sini. Dako gid kay syempre mang presyo sang bugas manubo, siyempre kami nga manubaliga may makaganar gamay-gamay sa bangod nga nagpanubo sa sang presyo sang bugas. Diri sa Arevalo Public Market, 41 pesos per kilo ang regular milled rice. Yara naman sa 43 to 46 pesos ang per kilo sa pila ka mga locally produced nga bugas, samtang 48 tubtob 55 pesos naman ang imported. Suno sa Department of Agriculture, halin sang Marso 31 dapat 45 pesos per kilo lang ang maximum nga suggested retail price sang imported nga bugas. Kung sa euron, kadamaan sa mga rice retailers ang wala diri nagasunod. Para sa pila ka mga rice retailers, hindi mahapos ang insigida nga pagpanubo sang presyo sang bugas, ilabi na kung madamo pa sila sang old stocks nga nabilin. Kaangay nilang sang ini nga pwesto nga 49 pesos pasaka ang imported nga bugas. Sa pwesto naman ni Manong Ray, 48 pesos ang pinakabarato sini nga imported nga bugas. Barar sa nagligad, 58 ang imported namo. Subong 48 pero manaog pa ni siya sa 45 nga suggested. Nahulat lang namon maubos ang stock nga daan. Upo kay Hans Desierto, John Sala, 1 Western Visayas.